seen, and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number one! Basta Radio Bombo! Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Sa ton matahong na sugilanon sa ton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Wala. Kinuyatan niyang kamot ko. Hindi ka mahimo nga magtrabaho sa talamnan. Kag mas nga hindi ka pwede nga manugwakot sang inani. Madamo naman sa mga kabulig sa mansyon. Gani, hindi ka man mahimo dito. Makaibalo ka bala magbasa kag magsulat? Oo. Amo na ining balay asinda. Ang styles ng balay. Daw pariyukid sa makita ko sa mga daan nga magasin. Hindi gani sa mga libro sa panahon ko. Ano gali ang trabaho mo diri sa asyenda? Nagatrabaho ako sa talamnan. Abi ko anay kung kabulig ka diri. Kung gabi lang, kay malapit man lang akong payag sa mansyon. Dala pa sa trabaho ko ang maglibot-libot. Agod makasiguro nga wala sang kawatan o kung malain nga tao nga makagwa pasulod sa mansyon. Amo bala? Ano gali sa banta mo ang trabaho nga mahimo ko nga sudlan diri sa asyenda? May labot bala ina sa ginpamangkot mo sa akon? Kung makahibalo ako magbasa kang magsulat? Oo. Pero hindi pa ako sigurado kung mabaton ka sa posisyon nga ginapaminsar ko. Kinahanglan ko pa na nga istoryahon si Don Armando. Kaga kinahanglan mo man nga kumbensyon siya nga nagakadapat ka nga ibutang sa amo sina nga posisyon. Mabuhat mo balay na? Ati oo. Buhaton ko ang tanan, agod nga makumbinser ko siya. Maayo ko na mo. Ramoncito, madamo gid nga salamat ha. Wala pa ako nakapasalamat sa imo halin pa kagabi mo. Kagisa pa, hindi man ako gusto nga pinsaron mo nga daw wala na gid ako sang kabalaslan. Gani madamo gid nga salamat ha. Bisan wala mo pa ako makilala sang lubos, ginbuligan mo gid ako. Kaayo mo gid. Wala ko ini ginabuhat tungod sa kaayos ang kasing-kasing ko. Wala lang ako sa napinsaran nga rason. Agod tabugon ang isa ka tao nga makita ko man nga nagakinahanglan sang bulig.
Kag parehos ang ginhambal ko kagabi, wala ko ikaw ginasaligan. Nakaibalo ako nga may ginatago ka nga mga sikreto. Kag-aral ang inasa imo kung isugid mo sa akon ang mga sikreto mo o kung hindi. Basta siguruha lang nga hindi makapikto sa mga tao diri sa sinta. Wala kita sang mangin problema dira. Mapangako mo balay na? Ginapangako ko ah. Ay, salamat. Nabaton ako diri sa mansyon. Apang hindi ka bulig, kundi mangin tutor sang bata. Nga ginatawag kay Lucia. Kag mahimo na ako dayon nga makasugod. Senyorita Lucia, mahimo mo bala ihambal sa akon kung ano ini nga litra? Hindi na kuya gusto magtuon. Gusto ko nga maghampang. Sige na, Pedro ah. Mampang na kita. Sige na bala, sige na. Senyorita, pangako, mahampang kita karon ah. Apang subong, kinahanglan mo anay nga magtuon. Hindi ko gani. Senyorita, palihog man ay. Sige na, Pedro. Mampang na lang kita. Hindi mahimo ang gusto mo, senyorita. Kinahanglan nga matun-an mo ang bisan isa lang ka alpabito nga ginpakita ko sa imo. Pero, hindi na ko gani magtuon. Ate, sige ah, mahampang kita. Pero, hatagi anay ako sang rason. Kung nga kinahanglan naton nga unahon ang hampang sang sa pagtuon mo sang pagbasa. Tungod hindi ko. Hindi na husto nga sabat. Gani kung wala ka na sang masabat sa akon, magluwas lang sa hindi ka, mas maayo pa nga ipadayo nato ang pagtuon mo. Oh. Anong ginaindian mo sa pagtuon sang litrahaw? Kay nagahulag sila. Ano? Ang mga litra, ang mga numero, nagahulag sila kung tulokon ko. Kag kung ginatilawan ko sila nga intindiyon, nagasakit ang ulo ko. Ay, nagahulag nga numero kag litra. Husto. Amo inang ginatawag nga dyslexia. Kag suno sa nahibalan ko, ginabudlayan gin man sa pagbasa ang mga tao nga may amo sinha. Abang, wala ina nagakahulugan nga manubo ang IQ nila. Hindi lang gid sila makakita sang litra kag numero. Kag kung ano pa nga figures. Kani, paano ko siya patudloan sa pagbasa sa sulod lang sang duha ka adlaw? Kay amo sining iya nga diferensya. Wala ka nagapati sa akon. Lucia, nagapati ako sa imo. Sino pagid ang nakahibalo nga may amo kasi na ang kondisyon? Wala na. Wala ka sang may ginsugiran bisan sino? May ara. Sino? Ang una ko nga maestra. Oo, ti. Anong gisiling niya sa imo? Kung nagahimo lang ko na ako sang istorya para nga makalikaw sa pagtuon, dapat inang mapatihan. Makaluluoy man siya. Nagapati ka bala sa akon? Lucia, senyorita, nagapati ako sa imo, ya. Makatuon pa ayhan ako magbasa. Isa na mo ako sini. Senyorita Lucia, wala sang diferensya sa imo.
Sigurado ako nga madamo ka sang maagyan nga kasakit tungod sa kondisyon mo. Apang kinahanglan nga magpakabakod ka. Kinahanglan nga mangin maisog ka. Kagtandaan mo gid permi ha, nga maalam ka nga bata. Hindi importante kung ano pang mabatian mo. Kung ano pang mga malain nga mga bagay nga ihambal sa imo sa mga tawo. Ang importante nga nakahibalo ka sa kaugalingon mo nga sala sila. Ba, ginhakos niya ako. Madamo gi nga salamat, Pedro, ha? Mahimo na bala kita nga makahampang? Aba, oo. Nagdaog ka, senyorita. Sige mahampang na kita. Dali sa garden. Si Lucia, nalingaw siya sa paghampang. Ba? Si Ramoncito? Siyang nagkapakadto nga ina diri. Kag may kaupod siya nga babayi. Nagkasalapid ang iya buhok. Nagasuksok siya sang kimuna kag saya. Siya balang babae nga ipakasal ni Ramoncito? Sino siya? Manang Ramoncito! Manang Karina! Ba? Senyorita Lucia. Ginhakos ni Lucia si Karina. Mapalapit ako sa iya. Anong ginabuhat mo diri ng Karina? May dala ako nga suman. Ginluto ini ni nanay. Kag nakita ako ni Ramoncito nga nagalakat sa talamnan. Gani, nagboluntaryo siya nga amo ang mabitbit sang nigo. Gani, nagpasugot na lang ako Bisan pa nga masarangan kuman ini nga bitbiton. Kay mas madasi kung makaabot diri kung buligan ko ikaw. Ang buot mo silingon. Mahinay ako maglakat. Hindi nang Ginbuligan ka lang ninong Ramoncito. Man, hindi siya gusto nga mabudlayan ka sa pagbitbit sang nigo. Inaagid bala ang matuod, Ramoncito? Ano pa bing iban nga rason? Ay, Pedro. Nga arigli ka mo din ni Senyorita Lucia sa hardin. Ginhagad ko siya nga maghampang nung Aha? Pero hindi bala dapat nga nagatuon ka mo subong? Ginpilit ko lang na iya si Pedro nga makighampang sa akon. Gani, ari kami diri sa hardin. Mabalik man kami sa pagtuon karon sa banta ko, wala man sang problema kung maghampang sila bisan makadali lang. Ako gali si Karina. Karina Martinez. Mahimo ko bala nga mahibal-an ang ngalan mo? Ako naman si Pedro Maharlika Kag ginakalipay ko nga makilala ka, Karina. Amo man ako, Pedro. Ikaw ba lang bago nga maestro ni Senyorita Lucia? Inaman tani ang gusto ko. Apang wala pa sang kasiguruhan. Ba? Anong buot mo silingon, Pedro? Hindi bala, ikaw giman ang akon bago nga maestro? Siya matuod ang bago mo nga maestro, senyorita. Apang para nga magpabilin siya sa iya posisyon, kinahanglan mo nga magtuon sang maayo. Kaga kinahanglan man niya nga buhaton ang tanan para mangin maayo nga maestro sa imo. Hindi ka magkabalaka, Bisan hindi man hilmunon, apang ginahimo kong trabaho ko sang maayo. Agud nga hindi ka mahuyan kay Don Armando sa pagrekomendar mo sa akon, Ramoncito.
Senyorita Lucia, dali na. Mabalik na kita sa sulod. Madugay na bala nga mag-abyan si Karina kag si Ramoncito? Oo. Tubo-tubo sila sang magulang ko nga sinong Leonardo. Kag makilala mo siya sa Domingo kung magpauli siya. Amo bala? Pedro, Nga, senyorita? mapahalin ka gid bala matuod sa trabaho mo. Kundi ako magtuon sang maayo. Hindi ko ya gusto nga maghalin ka bilang maestro ko. Hindi mo kinahanglan nga problemahon, ina, senyorita. Siguruhon ko nga hindi ako mapahalin bilang maestro mo. Pangako? Pangako. Ginakonsensya ako. Nagpangako ako kay Lucia nga hindi maghalin bilang maestro. Abang, bayaan ko na siya makaligat ang sobra isa ka semana. Hindi ako mahimo nga magpapilin diri. Kag mangin tunay nga maestro niya. Apang siguruhon ko nga hindi siya magwa nga mangin makaluluoy kung wala na ako. Siguruhon ko, ina. Nakatigang na ako. Ginahulat ko na lang ang pag-abot ni Ramoncito. Nainit ko naman ang sudan nga ginhatag sa ako ni Chay Lusing, ang kusinera sa mansyon. Kag nalipay ako. Tungod makahibalo na ako subong magtigang. Kag hindi lang basta tinigang. Kag ginluto ini sa kulon. Sa ikaduha nga adlaw ko tiri, ginlantaw ko gikon paano magtigang si Ramoncito. Nagaplano ako nga pamangkuton si Ramoncito kung anong relasyon niya kay Karina. Kung simple gid lang sila nga makatubo-tubo kag mag-abyan. Apang anong mahimo ko kung may matukiban na ako? Kung mahibalaan ko nga may espesyal nga balatsyagon nga nagapatunga sa ilang nga duha. Masugid ko ayan sa iyang matuod. Nga hindi mahimo nga mangin sila. Kay matwist nila ang palaabuton. Kagda ko ang posibilidad. Nga hindi ako mahimo nga mabunag kung sila nga duha ni Karina ang magdayunay. Siyempre, hindi ko mahibalaan, ina. Kay basi kung masalaan niya ako nga buang. Magabian sa dagarinyo sa pagtumati ang magabatarong magsupon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Mas Paradio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz.
taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka istasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga istasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati, kay nakalansang lang sa isa ka istasyon. Di, alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, bumbo. Number 1 ang bumbo radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod,
para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa Radio Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasikit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysayan ni Athena, nga yaman ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi,
Diri sa aton palatuntunan, Once There Was a Love, sa kasaysayan. Bugay, kag paghigog na. Is this goodbye? I hate to say. Nan, ari na. Nasukso ko ng bayo nga ginbakal ko kay Maylin. Aber, lantawan ko bisa espeho. Ay, wow! Kanami! Nagduga ka sexy ko sa bayo nga ini. Doon nagdalaga na gid ako tulukon. Pero, dapat siguro, mabakal man ako sang eterno diri nga sapatos. Boss, mabakal ako. Si nanay, nga ginalingling naton siya diri sa giha sang pertahan. Oo man. Siling ko gidi, nga nagpamakal naman siya sa mga bayo. Kag ka mga tahong pa no? Kanami tanan. Nang, kita ayhan? San upa kita ayhan makasuksok sang amo sina kanami nga bayo, no? Siguro, kung lain na ang nanay naton eh. Nang? Kabuang bala sa akon mo. Wala untat ang lantaw ko sa kalendaryo. Sadto. Do indigin man ang ko tama ka-excited nga mag-abot ang padala ni Badong sa amon. Apang subong. Nga bala nga daw butungon ko na lang inadlaw. Agod nga mag-abot ang pizza nga ina. Pero, hindi tungod sa kwarta. Kundi, tungod sa nagadala si Nedri sa akon. Ay, sugod sa ginhalukan ni Pabling ang kamot ko. Excited na ako nga makita siya liwat. Buwas, aga pa akong mabugtaw maligo. Dason, isuksok ko atong bag-o ko nga ginbakal nga maong short nga tama kalipot. Dason, masuksok naman ako sang blouse nga spaghetti strap. Ay, Pabling. Ginano mo ko yaman. Ay, hala. Lain ang delivery man? Ang naga-deliver diri nga daan. Diin na siya? Si Pableng? Ay, ginsaylo siya sa lain nga area, ma'am. Ha? Nga kadasig sang iya nga pagsaylo, haw? Duha pa lang gani siya kabulan nga naga-deliver diri sa akon. Babay ilang, ma'am. Eh kung makakita ay kami buwas, munuhon ko siya. Basi kung may gusto ko nga ipaalinton sa iya, ma'am. Ha? Ay, kag ano naman ipaalinton ko sa iya? Wala namangkot lang kuya. Kay siya man ang nahibalaan ko nga nag-deliver sang kwarta sa akon mo. Ay, mo bala? Ma'am?
Bana mo gid ba lang nagapadala sa imo sang kwarta? Basi tatay mo, idaw dalaga ka pa man? Salamat sa pagdayaw mo sa akon, ha? Apang bana kung nagapadala sang kwarta sa akon, hindi ko amay. Kung si Pablin pa siguro naghambal sa to sa akon, basi kung ginkilig pa ako. Mailis na lang gani ako sa ginasuksok ko Hungod ko pa naman niya nagpa-sexy. Kaya ang dumdum ko, kung siya makaatubang ko subong. Apang, hindi gali. Sa baylo, ang lalaki nga itom kagdako tiyan. Ang konsuelo ko na lang, kay ti, dolyar ang nag-abot sa akon mo. Kagdako subong ang baylo. Gani, okay gid para sa akon. Las 2 pasado pa lang sang hapon. Kag-ato pa sa eskulahan ang 2 ka bata. Mapahuway-huway na ako diri sa salas mahigda ako diri sa sofa. Kag magbasa-basa sang fashion magazine. Sino ba lang istorbo nga iniman? Mubwisit. Ara na! Ngayong hapon. Pabling? Pasensya ka na, ha? Hindi akong nag-deliver kahapon. Pero parehos ang ginsiling ni Bibot, ginsaylo ako sang area. Pero nagpangabay ako sa amon supervisor, nga ibalik ako diri. Amo bala? Kinatulog niya ako. Kagala, wala gali ako nagasuksok sang bra. Kagkanipis pa sang t-shirt ko. Hindi mo bala ko pag-agdahon nga magsunod? Total, wala ka man sang kahambal. Kag ako, wala man ako sang iban nga katuan. Pwede ako nga makatiner diri sa madugay. Ate, dali, magsulod ka. Salamat. Magpungko ka, Ay, ano gali ang gusto mo nga imnon? Bisan ano lang Pero kung pamangkuton mo gid ako, hindi na kinahanglan ang mag-inom. Kay man, wala man ako ginauhaw. Madali lang matimpla ako sang juice.
Aling juice mo, oh. Bawa, salamat kita. Nagpakapoy ka pa. Okay lang, mabiling ko na ikaw sa makadali, ha? Mabakala ako sang biskwit. Hindi na. Uy, hala. Kanuyata naman niyang kamot ko. Kagdaw, kinkuryente naman ang pilog kong alawas. Pabling. Okay na ini, Okay na ining Diyos ng ini, ho. Ang gusto ko lang yang makigambal sa imo, Kaya nakaibalo ako, nga buring ang nag-aisahanon. Mali mo, ha? Base pa lang kung malingaw ka man sa mga istorya ko sa imo. Gani, sige na. Magpungko ka na lang, para makasugilanon kita. Pilyo kagid bala mo. Do nagsakit man ang tiyan ko sang kaladlawan nga istorya mo. Makalilingaw ka matuod nga kahambal. Ati kung gusto mo, mabalik ko diri buwas. Madamo pa ko sa naibalaan nga mga jokes mo. Nga, ho. Do nagseryoso ka, ho. May malain bala kong nambal. Okay man lang kung hindi ka. Aba, hindi sa amo sinapabling, Kun. Sige na lang gani, Magbalik ka buwas kung gusto mo. Ba? Hindi masiguro pwedeng ako lang may gusto. Base bala kung pagbalik ko diri buwas, ipakagat mo ko sa ido mo, ha? Ikaw bala mo, katarsugid sa imo. Agoy! Ay, sorry, Okay lang. O ti mabalik ko di buwas? Oo na gani, no. Ti anong gusto mo nga ipasalubong ko sa imo? Nga kinahanglan pa nga dalan mo ako sang pasalubong, ha? Basta lang, dalaan ko ikaw yung pasalubong. Kag nakaibalo na ako kung ano. Amoy mo sa akon? Oo, Kag hindi ini basta lang alak, ha? Imported ini. Kag sigurado gid nga magustuhan mo. Manamit ini, no? Aba? Kun amo, madali lang, ha? Makuha ako sang baso naton. Oy, ikaw ha. Permi ka na lang nagapakighambal sa akon. Basi ko napabayaan mo ng obra mo, ha? Sinong may obra, ha? Day off ko bala subong, ya. Amo gani ina nga nakapangita pa ako sang ilimnon kay ina, Kagkanamit sang ilimnon nga ini. Siguro, mahal ini, no? Wala kaso, kita man ang mainom. Gani okay lang kung mahal. Ang malain lang kung mabakal ako isang mahal, tapos ang migo ko lang yung dako dyan ng mainom, hindi na po na iya magsugot. Ba? Oy! Nga-ari na ka mo? Nay? Nay? Buhi na namon, Nay mo. Ba? Kinatulog ni Alia si Pabling.
Mga anak, siguro, natandaan ninyo siya, no? Hindi bala. Siya nang nagadulong diri sang kwarta nga padala ni tatay. Siya matuod, Atina. Kun amo, nagpadala naman liwat sang kwarta si tatay, nay? Hindi bala. Sang nagligad lang nagpadala si tatay? Apang lain lang nga nagdulong diri? Ate, oo. Nagpadala siya liwat sang kwarta. Gani nga, ari naman Austo si siya. nanay ninyo. Nagpadala liwat sang kwarta si tatay ninyo. Kag nakaibalo ka bala kung para kay sino ining kwarta ang ginpadala niya? Para sa inyo nga duha. Matuod? Oo. May ginpadala sa inyo nga kwarta. Kag bahala na kamo kuno magbakal sang gusto ninyo. Nang, nakabati ka? Wala nagsabat si Aliyah. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sundag din yun sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Athena, ngayaman ginpasakop kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong ratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Bugad, kagpag ikugma. Direksyon, Marnie Mungkal. Love someone new someday. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag Cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Eastham 6, Mansilingan. Kagdala ko subong nga akon nga radyo nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radio, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radio. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radio. Basta radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down the roses at my head
nor shady cypress tree. Be the green grass above me, when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Magpamati ka. Ipangako mo sa akon nga hindi ka magahod. Gandi maghipos ka lang. Oo. Ang akon anak, wala sang handam nga malain sa imo. Sa baylo, ginluwas ka niya sa patod nga kamatayon. Sino ang babae nga naghandom sa akon nga magpatay? Siya man ang babae nga naghanot sa nawong sang akon anak. Kag amo ina, nga nalusok ang iya isa ka mata. Naghatag ina sang malaway nga pinalian sa iya nawong. Amo gali? Oo, ang akon anak, wala siya sang handang nga magtimalos. Bangod nakahibalo siya, nga ipapriso siya sa nga mga babayi. Apang ako ang matimalos sa iya. Ako ang manukot sa babayi nga ato. Tungod sa ginhimo niya sa akon anak. Ako si Seva Lasik. Kag may ipakita ako sa imo. Ori. Isa ka kulintas nga may pendant? Kay sino ini? Iya ina ni Ramona. Ang imo iloy? Sa ano ka nakahibalo? Nga siya ang akon iloy? Madamo ako sang nahibalon. Nakahibalo ako sang matabo. Nga jutayan ka lang marip sang isa katawo dito sa garden. Kag ikaw ino, ang babaeng nagsulod sa kumbento. Kag ginbayaan iya dito. Kag pareho man sang isa ka abyan nga nagakasubo. Bangod may isa ka nga abyan nga ginkuhaan sang kabuhi. Ginapatihan mo bala ako.
ginapatihan mo man bala, nga nakahibalo ako sang tanan nga butang. Oo, nagapati ako. Apang hindi ako makahangop. Apang, nakahangop ako. Kag ikaw, hindi makahangop. Bangod, wala ka sang nahibalan sa amon kinaadman sa mga ati. Makakita ako sang butang nga hindi makita sang kinaandan nga tawo. Kag nakita ko nga ang kamot sang imo iloy handa magkutol sang imo kabuhi. Nagsala ka. Oh, hindi bala. Nagkadto siya sa inyo balay sang imo ama. Agud nga kuhaon ng imong mga drawing sa imo hulot. Nakahibalo ako sina. Nakahibalo ako. Kung nga wala magpasugot si kain nga patsyon ka. Tungod, iba nang mapatay sa imo. Kaghanda siya sa paghimo sina. Apang, hindi manugpatay sang tawo ang akon anak. Ako ang nagsugo sa iyang nga dalon ka diri. Kag amuin na ang iya ginbuhat. Ganiari ka na diri. Apang inang babayi, hindi ina siya maguntat. Tub-tub hindi ka mapatay. Apang wala ako sang ginhimo nga malain sa iya. Tub-tub buhi ka. Ang babayi nga nagasuksok sang kulintas nga ini. Magapabilin kang masabot sa iya kabuhi. Sa pila ka adlaw, makahangop ka gid kun nga. Ginhimo lang sang akon anak ang makapaayos sa imo. Hindi ka magsapak sa bisan ano nga mensahe nga magaabot halin sa babae nga ina. Sugira ni kain sina. Matabo. Kung madakpan ka sang babae nga ato. Ano gid ba lang gusto mo nga buhaton sa akon? Maupod bala ako sa imo? Hindi. Ginsugat na ni kain ang imo ama. Agud sugaton ka diri. Kinahanglan nga makita niya. Kung daw ano kahapos para sa isa ka babae ang magpatay sa imo. Kag kun mapriso ang akon anak. Hindi makapugong ang prisuhan. Nga akon pagtimalos nga buhaton sa iyo. Ano nga pagtimalos? Ang pagbulag niya sa isa ka mata ni kain. Nga amo ang kabangdanan.
nga hindi na siya makaangkon sang anak. Kag madulaan ako sang apo, nga amo ang manubli sang ako nahibalan nga ihibalo. Ihibalo sang amon mga kaliwat, nga dapat magapabilin kag hindi pagkwaon sang iban. Apang anong ginbuhat ni Cain? Nagindumtan siya sang amo nga babayi. Amo ini. May kinsin na katuig ang nagligad. May isa ka matahom nga kabayo nga nagahalap sa suba, nga amon ginpunduhan. Kag nakibot si Cain sa kabayo, kag ginhapulas niya ang kilid sini. Kag ang babayi naakig, kag ginhanot niya ang nawong ni Cain. Kag nalusok ang isa ka mata sang akon anak, kag nagpabilin sang malaway nga pinalian ang pihak nga nawong ni Cain. Amuin na ang rason nga masami kami nga nagabalik diri. Agud nga matuman ang akon pagtimalos batok sa babayi nga ato. Apang masami kami nga nagakapaslawan. Kag sa kahigayunan nga ini, hindi na kami mapaslawan. Sa kahigayunan nga ini, matuman na ang pagtimalos ni Siva Lasing. Oh, salamat. Salamat kay naghahanda na si Rubin nga makikita kay Leyte. Kinahanglan, makahibalo na kami kung diin si Mikaela. Oh, Diyos ko. Kinakulbaan ako. Basi kung ano na ang natabo sa iya. May nagapanuktok. Sino ina man? Basi si Dave ina? Buksan kong pertahan Isa ka ate? Ang iya buhok, hasta sa iya liog. Ang isa niya ka mata, lusok, kag nagatulok sa akon. Isira kong perta. Hindi pag-isirang perta. Ginapunggan mong akon ka mo? Makigambal ako sa imo agalon. Hindi mahimo. Hindi makigambal sa imo ang agalon ko. Hindi ako pagpunggi. Aragoy, gintikwag mo ako sa dingding. Sugiring imo amo. Kung gusto niya makita ang iyang maid, kinahanglan makigambal siya kay Cain Lasing. Si Mikaela? Ara sa imo si Mikaela? Kung amo inangalan sang babae nga matahom, kag nagatrabaho diri. Oo, ginkuha ko siya. Oh, Diyos ko! Ikaw ang nagkuha kay Mikaela? Aboy ina ko nga ang wala siya makapauli? Isiling sa agalon mo, nga makigsugilanon siya sa akon, kay hindi na ako makahulat sa madugay. Oo. Magsunod ka. Hindi gali. Diri ka lang. Hindi ka magkahadlok. Hindi ako makawat. Wala ko nagapanguha sang butang nga hindi akon. Ginkuha mo na si Mikaela? Pareho ka mo nga mga ate. Butigon kang makawa?
Pagusto ka kung anong ihambal mo. Apang kung hindi sa isa ka ati. Nga among madulong sang balita. Basi kung mapatay ng kabulig diri. Ate, oo. Tawgon ko ang akon nga ama. Ma'am Virgie! Ah, nang segunda? Nga, Kuan, ang ati, ato siya sa kusina. Siling niya, ara sa iya si Mikaela. ano? Anong silig mo, Virgie? Si Alona ato sa ate? Oo, ma'am. Amo na yung siling niya. Siya ang nagkuha kay Mikaela. Ato siya sa kusina, ma'am. Magsunod ka mo sa akon. Dali. Masunod kita sa iya, Ruben. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Mikaela! Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Fast Paradyo Bombo!